Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dos minutos nakaligad sa atak ng alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Petsa 8 na. Ikaduhang Martes sa bulan sang Marso sining tuig 2022. Inyo ka-action Marlon Henovaya. Unang embukada sa ato sining pagpangalagad. May ara sang bypass operations na naman nga ginapatigayon. Shabu na naman na-recover sa ato sining maturidad. Ang nagkaladakpan, oy, lonsay mga babaye. Flash report sa patrol with action na Jan Diaz. Action Jan, please come in. Action, maagin mention mo sa area, inasa station number 2. Subong naman nga matanion, iyan ay ka-area sang station number 8. Sakop ang nagkandak sa bypass, Bacolod City Drug Enforcement Unit, Bacolod City EU, malapit 1 milyon ka peso sa Kumar, nga balor sang ginasuspetsuan sa buang na-recover sang mga kapulisan. Kay more or less, mga around 113 grams ini ang recoveries nila, no? Subong nga and then duhadri ka mga persona ang mga nagkaladakpan sining by bus drin sa area sang Gardenville subdivision sakop sang barangay Tangob syudad sang Bacolod Action Mar kung pasulod ka sa Gardenville sa pinakapuntagid antisiktong pinaka bangga ginabla Action Mar sa rough road ding area Dampe. Actually, kung di ko magsala nakakandak na din isang bypass operation man, mga 2 years ago na dumduman kapag dari sa area mismo, no, sa Gardenville, Barangay Tangob, duwading nadakpan nila, isa ka lalaki, kag isa dari ka babae, Action Mar. Resident, tinis na nga duwadri isang Gardenville man, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod. I-kompletoon tila ni karon na detalye with Police Lieutenant Joven Mogato, ang team leaders ng BCPO CDU. May angot sila daring conduct na bypass operation sining hapon na recover nila 113 grams more or less nagalabot sa 750,000 pesos na bili Action Mars ang suspected shabu. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Sa nagasiring sa tutaran ng mga ka-action sa ring man gabahin sa Pinas, laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Nasa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Napunan ang marasotso sang balita angot sa bypass operations. Ang ginmuno ko una lain ato gali sa una ato nga bypass operations. Dara sa may area sang barangay 8 sa may Purok Narabaybay ang tatlo ka mga babayi ang nagkaladakpan ining panabag-o nga bypass operations naman ya. Lapit-lapit 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. Dara naman sa area sang Gardenville subdivision. Manang Gardenville kung mag-agi ka diri sa may National Highway sang dalan na ranata liko ka dara sa may alagyan nila da pa bukid sa punta to makakson bolo bakante na to nga mga talamnan sang una mayara panada nga kakampuhan prote subong humaya na lang kaiban naga kirindog naman ang mga puloy anda ibalaon ta makakson kabanti ang nadakpan sa siring bypass operations dara sa may Gardenville may isa man ka babaye ay nano nagsulod sa pinsar ni man. Why niya sang ginapasin o ya ang illegal nga droga kag wala ni sang ginapasin no ato sa motoridad sa pagpatigawon sang ini mga operations against illegal drugs, babaye ka man, bata ka man, tigulang ka man.
balaon ta mag-aksyon kay magluwas sa Purok Narabaybay Barangay 8 kag Gardenville Barangay Tangob. Maisa pagit ka bypass operations diri naman sa may northern Bacolod man ho. Bypass operations pan mga ka-aksyon. Way sang adlaw nga sus isak semana guro. Sa kasimana mayon na lang na isa duwa ka adlaw nga wala sang bypass operations. So, hindi gid maintindihan ang sitwasyon naton sa mga matarion ho. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung illegal activities ang paghahambalan. Balik kita sa ato sa nga pagpangalagad la 5-7 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Muro hong kabanti may arasang signifikanting event o kon aktibidad ang ginapatigayon subong hindi lamang diri sa pungsod sang Pilipinas, hindi lamang sa ibang nga nasyon kundi sa halos tanan nga mga lugar sa bugos nga kalibutan. Magluwas lamang sa Ukraine kag Russia, gagyera to subong. Pero sa ibang nga mga lugar mga kaaksyon, isa ka espesyal para sa mga kababainhan. Ay sabong Marso 8 tuwig 2022, amaning pag-umpisa mga kaaksyon sang Women's Month. Isa ka bulan ni nga selebrasyon sa bugos sa kalibutan. Partikular sa aton diri sa pungsod sa Pilipinas. Ako natagan sa pagtamod. Kagkilalahon kung ano gid ang papel, anong kinamatarong kag kontribusyon sa mga kababainhan. Diri sa pungsod sa Pilipinas gendumduman ang ining kahiwatan. Ang taran nga departamento sang gobyerno may ginpatigayon nga aktibidad. Kamani sabong adlaw makaaksyon dapat naton nga dumdumon. Nagpasalamatan tang taran nga mga hinimuan sa aton nga mga lola. Ato sa nga iloy, antiya, kauturan kag bata naton nga babaye. Asawa, dapat kinalahon kung ano ang ila sa ring gahom. Why na labot ang kirida, ha? Why ganyan data? Magsaling ka kirida, ti babae na mo. Sa kada lakat sang panahon kag sa paglawig sa mga tinuig. Bisan sinong pamangkuton mag-aksyon masilinggid. Ang mga babae sa una, lain sang mga babae sa karon. Kung sa una, laka lang ang imo makita nga babae nga nagalagaw kon nagabi. Pagalasay sang gabi sang unaya sang pagtupa sang kasisidmon alasay dapat taran nga bata labi na kababainhan ara ginas balay. Naga rosaryo ina. Iba nagadigamo. Wala pa to sa una sang bolobarkada kag dinagyang sa mga baylihan. Subong nga mayaran na sang computer, may cellphone pa. Tuman kalayo sang kinalain. Subong may mga babae nga kita nyo, di ba? Ang pila ka mga babae subong nagabistis ang tuman kalipot nga halos maglilidit na. Ang ila sining alatrasan. Kag mag-alalawas, nagatubo sila sining adughan. Yara nga hobin pang edad, grabe ng hakrot, singhot kag suyop sang sigarilyo. Tuwang gabi nga sang way pagin patuman ang curfew hours makakson taga dinagyang nagalambiyong sa dalanon. Ang pag-eskwela na patanaw ay nasa pinsar nila. Ang ginikanan ti kibot na lang. Nga naghabok na gali ang tiyan. Igo murahon nagabuson na gali. Halos way pagani malutas sa pag-inom sang gatas. Nagakugos na sang lapsag. Kag amon naman niya nagapalibog. Kung paano magbakal sang gatas, may paaman pa nga diaper. Ini mga kaaksyon nga senaryo hindi lang ang kabataan nga babae ang dapat masulon di kag pamangkuton, kundi mismo ang ginikanan nga
Kabasi ang ginakana mo man ang otro kag numero 1 man ka konsentidor. Hindi ka malo magsaway sa iya bata. Pero kung madisgrasya gani, dayon kawawaw ka dayon kay Libyon. Makabilin talang nga panugyan sa mga panatuntunan. Kaya mo ni happy Women's Month. Ang kababainhan ipakigbato ang inyo kinamatarong. Pakigbatuan ang ginatuwag nga diskriminasyon. Sa mga Iloy naman dapat naton dumdumon nga mga kabataan. Dumdumon ninyo ang halambalanon nga mothers always knows best. Mo ginaha? Sa mga bulan sa nga Marso pikita naton, ipakita ta ang paghatag ta sa importansya sa kada Filipina, ang respeto sa ilas taran-taran nga tiyon, kag pagbulig tama na sa ila nga mga kinahanglanon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Lumpatan ta mga kaaksyon ato sa mga balita nga dapat matutukan. Nagluwas sa siring bypass operations malapit 1 million pesos nga balor sa suspected sa na recover. Sa balita lokal, pila ka mga eskwelahan sa Bacolod. Magapatigayon na sang face-to-face nga graduation ceremonies. Baw ang hidlawanay sa mga estudyante, mag-classmate man, magbarkada, o kung magkahagugmaman. Liwat na naman nga magakit anay naman face-to-face. Kagbasi mayara pa sa ginatuwag nga heart-to-heart. Sana all. Ang isa sa mga balutuan mga kaaksyon diri sa Bacolod nga mayara sang pagbalik sang face-to-face nga graduation ceremony. Amo ang Recolatos de Bacolod Graduate School. Ara na sa may University of Negros Occidental Recoletos sa UNOR. Ang mga graduarot kag magasaka sa entablado amo ning halin sa batch 2019 kag 2020 kag batch 2020 to 2021. Ang graduation igapatigayon sa Abril 30 tuig 2022. Ugaling panaligba naman libog naman sa Pinsar sang ginikanan kung din sila makuha sang inog arkila o kung ipahimo sang graduation dress tuga. Di ba? Magluwas lamang kung di na pag-i-require nga matuga. May taneway dalang tuga-tuga, no? Importante makasaka sa indablado kabakabaton sa diploma, bla. Yataga na lang utani sang konsiderasyon. Naubagod man sa COVID-19 pandemic, sus pila pangadaan ang arkila kag pagpahimo katugas, bong. Makapawaw nga balita, hindi magka-aksyon, no? Yaman yung ginahulat naton. Makaligad ang halos 2 ka tuig nga antos kag penitensya ta. Di lamang mga estudyante ang nagpenitensya di. Pati ang mga manrudlo, pati ang mga staff o kontrabahante sa eskulahan o konbulutuan ang nagpenitensya man ay. Iban gani namuhin gina sila sa ring trabahante. Pati ginikanan penitensya man. Kaya banti kalabanan sila sabat sang ginapaansiran nga module. Ini dalataran sa epekto sa COVID-19 nga pandemya. Ang singgit sang iban nga, here we go! Yara mga singgit nga, let's go! Batian tara na. Kabay pang damo pagit sa mga bulutuan nga magapatigayon man sang face-to-face nga graduation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Sa iban nga balita, plano nga pag-untat biyahe sa mga salakyan pang dipasahe. Diri sa Bacolod, ang epekto siri ginakahangawaan si Robing hindi makabalakas ni. Yang punagpudag kagulos moron sang hindi lamang Bacolod nun, kundi pati na mga nagapauli outside Bacolod sa ibang nga mga lugar sa Negros Occidental, daw matabo gini kon badayon, ining ginaluto nga transport strike
sang grupo sang transportasyon diri sa syudad sa Bacolod. Hindi lamang isa, hindi lamang duha, tatlo, apat, kundi 5 kaadlaw ang untat biyahe. What? Lapit-lapit sa Saksmana, Kalawigon Snake, bugat ba? Ang rason para ipabatyag sa gobyerno ang hindi maintindihan nga mga pagsulundan, labi na sa modernization sa mga salakyan bla. Kag ang hindi magwantahan nga saka sa presyo sang gatong subong ara na batyagan traho. Grabing pagbutsyog sa bosang saka sa presyo sang produktong petrolyo. Di ko ay gatong imo sa nga salakyan, pwede man makadalagan. Inakon elektrisidad, e-bike, e-transport, ano kasahay sa salakyan, pero kalabanan dire toghong gedi. Gasolina, krudo. Amo ning problema dire sa Pilipinas, dinekada na di. Pila ka dekada na makaksyon nga problema ni. Bisan sino pang gwapo, gwapa. Kag alam nga opisyal sa Pilipinas ang nagapungko da. May presidente, vice-presidente, senador, kongresista. Wala sa nadumduman nga solusyon. Kaya nga untat biyahe ni, isama lang ni sa mga pamaagi. Asang transport groups. Para nga ang nagapabungol-bungol blang gobyerno, matandog kapapukaw man. Bisan pa nga hindi sila bungol, nagapabungol-bungol lang sila. Para maninguha nga mangita sang pamaagi para ining krisis ni marisolbar ni. Tiki na matarong sang transport groups ni mag-aksyon, pagpatigayon sang untat biyahe. Ugaling ang kanuloy diri sa ulihe, kag kanuloy sama-sami, amo ang number 1 driver sa salakyan. Yaman may iban nga driver diya, kundi magkabiyahe, wag niya kakanon mo, ang ila sa di pamilya. Saligan tato ang bilyon pesos to nga fuel subsidy sa gobyerno. Kila naman kaihan kabulan o kung mas ibalabutan tinuig pa ng Tismarilis na. Adlaw-adlaw kaon 3 beses ang mga drivers ang di pasahing nga salakyan. Pagimal man sila sa mga puisal nato sa gobyerno subong da. Mapiktuhan na sila bla. Sang saning untat biyahe ni. Siyempre hindi mapiktuhan sila saka sa presyo sang gatong. Hindi. Kasi na sila apektados lah. No, gay na gani. Una bes, why man na sila gasakay sa dipasahing nga salakyan, pampubliko nga salakyan. Paggusto na sila perme, pili sang ila salakyan nga imaniho. Sino ba lang opisyal sa gobyerno diri sa Bacolod, diri sa Negros Occidental, sa ibang gamahin sa Pilipinas, nga wala sang salakyan haw? May aragid man guro eh. Pero kalabanan may salakyan gid. Pero ang iban bisan way sa salakyan, ang gobyerno nag-issue man sang service vehicle nila na. Di bla? Dari sa gobyerno provincial nagliligad to may ang mga provincial board members ganito. Sang nagligad nga way patubong COVID-19 pandemic. Ang mga provincial board members bisan may mga salakyan kada isa, ginisyuhan ganito sang Ford Everesto na ang bilito in question pa ganito kung kaang amo tong lapot bilito. Di ang ginatughong ko ng service vehicle ginaisyo sa gobyerno sa public officials, ang ginatughong nga gatong hindi man na magtughong ang basta salakyan nga ginapanagyan sa gobyerno. Ang ginatughong mga kaksyon kwarta na gobyerno na. May budget, ina mo. Ang ibang gani nga opisyal, diri sa Negros Occidental, base sa Bacolod man, bisan mayara pa gani private o kung pribado nga salakyan mo, nagapamilit ginang maisyuhan gid sa ilang nga service vehicle para, simpreng gatong libre. Ang pag-usar sa salakyan, libre. Malita kung magbiyahe sila, ang ibanda ginakuhaan pagani sang plate number nga pula. Ngaya ka gobyerno, ginahungod nila kakas para kung magbiyahe, hindi mabalaan. Kung magkadto sila sa panahuran, sa diskohan, kung sa ilimnan man eh.
Sasapakin ko yan. Sa paki ito Kailinit gyman tuod magamuna mo. Kwarta na ya sa mga taong ginagasto da. For official use only. Ang nabutang sa salakyan. Pero ang iban bisan may for official use only Ginakuhaan lang plate number. Kagatagoon lang ang portahan sa salakyan para hindi makita ang for official use only. Kung igaw mo rahon, ara sagwa sa ilim na kadiskuhan. Amo ni permi nga katabo sa aton di, permi nga pasalig sa mga nagapakilala ang mga binuligon. Kagapos ko na palapitan ng opisyal nato sa gobyerno. Kon problema kag isyo nga nagapekto sa publiko ang hambalan. Sulit-sulit ng ila sila nga pasalig. Pero ang ginapangita nga kasulbaran, batian nyo, way giday. Na-esperensyahan nyo, way giday. Tikitay nga mga makaluluoy nga mga pumuluyo. Bantay na lang ta sa kunano ang matabo. Basta importante, bato lang ta, di ta mag-surrender. Kay karon mag-surrender ta, way kita perdihon. Kundi kaugalingon ta perde. Way kita perdihon. Kundi ang mapierde, kaugalingon naton. Kung maghala kita kapaluya, na ka mag-surrender ta. Basta may kinamatarong ta, bato ta. Samtang may ginahawa bato, walang atrasan at walang iwanan. Kung sa mga uso na subong halambalan dito sa may Southern Negros, sa mga lugar, mga ka-aksyon dito, Southern Negros, naging laslasan sang Bagyo Odette, ang uso subong tong halambalan sa mga tao, importante buhi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:23, dari kita sa Balita Nasional. Mayara sa nga balita, akong mabatian mo, medyo kululbaan balita ni Wayne Angos, COVID-19. Ang piloto sa eroplano sang Cebu Pacific nawadaan sa sang kontrol. Ang yasading kontrol sa eroplano, medyo nagbalang-balang siguro. Resulta nga ang eroplano nag-ugok kag nagpundo sa may runway sang Ninoy Aquino International Airport sa naiya kaina sang agalang. Mayo kaya rin na saya nalaara sa runway na kag nagka-diferensya ang eroplano. Sa masamin basta mo nga balita, wala ni sige na ginapabalo sang airline company kung anong diferensya sang ila sin eroplano. Mamatanda man sila, no? Nga, bisan balaan nila na kung anong diferensya, di nila na pagpabalo yung sigida. Iban gani, guro ginapangitaan sa iban nga rason mo. Kaya kung pabalo nila na, mabalaan nila nga ang reaksyon sa tao, negatibo, gid. Basi mga ngita, mahambal, oy, mugulin ng aeroplano, hindi kami magsakay da. Ngita kami ibel nga airline company. Mula na, nagpundo lang, no? Ang aeroplano. Pero good news, dali tanan nga 42 ka mga pasahero, kag crew maka-aksyon, sining Cebgo Flight DG6112, halin sa Manila, diratani sa naiya halin, pakadto sa may sunad sang Naga, luwas mas katalagman. Ang siling sang Cebu Pacific, waay sang sinuman nga nasamaran. Ang mga pasahero kag crew hilway man. Nasaylo sila sa ibang aeroplano. Alas 11:45 na kaina sa udto sang mag-abot ang aeroplano sa naiya. O kung sang malupad tanin aeroplano halin sa naiya. Ang natabo maka-aksyon. Way guro makalupad niya nag-ugok no? Di apektado ang inbound kag outbound flights nga man ara sa sun runway mo ang iban nga mga eroplano nga naka-schedule kung tani nga maglupad na hindi ka lupad kaya lagyan sigado bungguan niya nagapundo nga eroplano sang Cebu Pacific ginulat gito nga mato gintuwing paidog butang sa hiluway nga lugar mga kaaksyon. Gindala sa hiluway nga lugar para lang tawon kanang diferensya Basi pati aeroplano, apektado man sa hindi mantidahan sa saka sa langis, O kung base ang piloto, nagsunggod bangod sang saka sa presyo sang gatong? Why, goro? Alas 5:26, Action Radio Philippines Standard Time. Damo sa apektado nga napektuhan nga biyahe. Yasang Palma ka-aksyon napektuhan. Ang kadto kuntani sa London. Kadto sa Daman,
kadto sa Dubai, kadto sa Doha, gin put on hold kay na tungod sa runway obstruction. Ga-obstruct ang aeroplano Cebu Pacific mo. Ang arriving flights from Saigon, Cagayan de Oro, kag Iloilo, gin-divert dito sa may Clark International Airport sa Pampanga. Hindi man to kahugpa kay manti gabalabag ang Cebu Pacific. Te alauna kay na sang alauna imedya kay na. Na pahalin naman tong pundo nga Cebu Pacific airplane. Kag pasiguro nyo man ay nga ginagamit yung mga aeroplano. Safe black ka kondisyon. Alas 5:27. Action Radio Filipina Standard Time. Katuan tara maka-action ato sa mga patrola with action na Jana Diaz. Action Radio. Sa report observation, kamusta magkalon sa mga action dyan? Please come in. Ang kasingkal sang init Action Mar nagaupod gid sa kasingkal sang mga bypass operation nga ginapatigayon diri sa sulad ng Bacolod pero nga mga bypass operation Mar no nagluluntad diri subong nga adlaw. Anyways, ang patrol ari kami sa area sang barangay o kung sa may Lasal malapit nga area maka-action sining hapon medyo patagin man nga build up ang trapiko sinidiri. Pero ako gid Action Mar ang changes in term of traffic situation kasunod sa pagsaka sa preso ng gatong or basi na tiyempuan lang kay like na pagpasulod namon sa may Lacson halin kami kay ina sa Silay maging follow up kami to ang bilog nga area sang Lacson from Silay going diri sa may syudad sang Bacolod ang tama Action Mar ka ligwa kakajutay sa mga private nga salakyan nga nagalabay like diri sa Robinsons kay ina usually abi ang common dira nga situation sa traffic sa area sang Buri Road sa may Araneta Buri nga portion moderate to heavy pero sini nga po pag-usap naton light to moderate gid lamang ang traffic situation ang ginalantaw naton diri nga rason siguro iban nga batsyag gid man kiti perting nga daan pagsaka sa preso sang gatong pero like diri man sa area sang Ramos Lacson sa Japon nga amo man moderate to heavy ang traffic situation pero manageable kay may mga traffic enforcers man nga naka-on standby sina dra bisan mga ka-aksyon nga naga-function ang traffic light ang importante diri sa Ramos kaya kita naton nga pwede mangin modelo sa ibang nga intersection point ang traffic enforcer na nagapugong sa ibang nga salakyan kaya nakita na nila nga mag-yellow lane mag-yellow na kaya tika ni yellow but silingo na preparatory mo na namang sa ibang nga salakyan naman nga gikan sa magkatuan nga direksyon nga natalana naman nga magtabok sa intersection point ang pinaka-purpose sinadira at agad nga hindi mag-congest o kung hindi magpunsok balang salakyan kay sa tion nga ni Action Mar nga damo magpinasaway kag mag-obstruct sa dalanon or magpinalumba grabe kag magingagaw pa lusot maka-action sa intersection point dako ginanga panaligban kay di makatuga ginasang trapiko sa dalanon pero nakita na naton sa bahin sang Ramos Lacson sining hapon makabiglaman diri nga light to moderate ang traffic situation bangod man nga may damos lakyan gyud of course pero ki manageable ang lakat sang trapiko ang Araneta sining hapon kinakalusot kita nakakadto kita sa may barangay Tangoba from Hernay sa Araneta going to Lizaris Araneta lapos maka-action diri sa idalom sang flyover sa may magsaysay Araneta makabiglaman diri nga mga aksyon nga light to moderate naman ang sitwasyon kung trapiko nga aton paghambalan mabulubog at nga trapiko ang ma-experiencehan sa mga motorista nga diri nagalabay sini nga po naman paglapot sa Guardianville abiso sa tanan nga mga ka-aksyon aton nga nagamaneho sa salakyan sa tubang sang Old Airport bala may tunga dira o kontrasan dalan maging kot na dira ang DPWH and then I think do isla nilang semento subong wala pa nabusan so may ara gid dira maka-aksyon may mga baral na da o galit hindi sa reflectorize o hindi sa kitaon kung gabi bra inay lang kamo da kung kada kamo nagalusot na ka-aksyon agud nga hindi ka mabulasod basi nga mahulog kamo da sige pangkutkutan nila delikado man kung gabi ka hindi ka kamurot magbiyahe. Actually damo diri sa sulad sang Bacolod amat gid pangkutkutana naman sa ginaisla na semento iban may mga asphalt overlay like diri sa area sang Dalan Araneta mga ka-aksyon no. So far amo na ang pinakauli nga sitwasyon sa palibot sang syudad pabalot lang aton mga ka-aksyon ariyo pinakauli nga presyo sang gatong sa palibot sa sulad sang Bacolod na tapos ang gipadigan nga price adjustment na ibaroan sa may pagsaka sang 3.5 ka peso sa kada litro sang gasolina kag diesel amo man sa kerosene mga ka-aksyon
pinaka-barato and so far nga nakita naton nagahamboy pagyapon 61 pesos and 20 centavos. Meron man diri 61 pesos and 95 centavos sa kada litro naman iniyasang gasol ay saan corrected na ka-aksyon, no? Diesel, ganoon na ito nanay, sa presyo kita sang diesel, pinakabarato pa so far nga nakitaan ko nagamboy 60 pesos and 5 centavos. 60 pesos ag 5 centimos. Mayari man doon presyo sang diesel nga nagamboy mga ka-aksyon sa 61 pesos and 20 centavos. 61 pesos and 20 centavos. Mayroon man diri 61 pesos and 95 centavos. 61 pesos kag 95 centavos mga ka-aksyon. May 62 pesos man and 95 centavos pero ang pinakamahal diri nagalabot 69 pesos and 96 centavos. 69 pesos kag 69 centimos. Sa kada litro naman sa gasolina, nagahamboy man mga ka-aksyon pinakabarato diri nga nakita naton ara sa 65 pesos and 5 centavos, 65 and 5 centavos, may 65 pesos and 80 centavos, 65 pesos kag 80 centimos, may ariman dring gasolinahan nga nagamboy 65 pesos and 55 centavos sa kada litro, mahal-mahal niyo 71 pesos and 74 centavos, 71 pesos kag 74 centimos, pinakamahal 72 pesos and 74 centavos, 72 pesos kag 74 centimos. Report gikan sa patron ang taglibot sa mga production John Diaz nga nagasaling sa tutukan nga maka-aksyon sa ring nga bahin sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Ini nga bahin dulong sa aton sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mabauli. Okay, sa live stream naton, nagpadala sa ila sa nga mensahe. Salamat Johnny Aurelio sa ginpadala nga stars. Fernandez L. Eric, may hapon aksyon na Marlon. Elvira Gilogo. Good afternoon aksyon, are watching from Charito, Granada. Thank you. Ana Sinuro, may hapon sa mga reporters. Alright, salamat. Okay. Homa Lubida, good afternoon. Shane Anthony, live watching sa New Jersey. Pa-shout out lang ko na family Lipanya. Thanks, God bless, more power. Alex Fuentes naman. Okay. Si Barky Tribe, kapamati no? Si Melvin Peñafiel, si Kano Oreta, si ipakibato ang inyo kagwapahon, ginamin mo aksumalon. Pwede man, pwede. Joel Avancenia, good PM aksumalon, watching Naik Cavite. Si Barky Tribe. Salamat. Pa-shout out ko no kay Kim Poyolo, Ardong Yulo, and Antonio Villanueva. Si Christian Roa, monitor dere sa may Victoria City and Roa family. Okay, correct. Hambal ni Kano Oreta. Thank you. Rochelle Fulgencio, Susana, Lermalunday, Mitoda. Si James Senior Latino, may habang sa Marlon. Monitor kami sa may barangay Mailom Bagos City. Salamat. Okay, salamat. Kim Poyolo from Barky Tribe. Balik tayo, Duwaya.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang Mighty si pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ibalon ta mag-aksyon ang detalye sang balita sa ding sunod-sunod nga illegal drug buy-bust operations. Ang kalabanan sa mga kaksyon babayi ang nagkanadakpan ho. No, kag ang pinakadako diri mga lapit naman 1 million pesos. Ang na-recover naman maka-aksyon kung dako-dako nga volume ang ma-recover sa subject sang saring buy-bust. Laban-laban ti wise ang piyansa, hindi makagwa. No, kadamo, isip-isipon ta, kadamo na sa mga nagkaladakpan nga ang nagaka-recover ya, ang volume milyones ya mo, no? Milyones, iban nga lugar gani makakson, sinako gid yan. Basi, ini nagasulod dari sa Bacolod kag pila ka lugar sa Negros Occidental. Alin man si iban nga mga kaprobisahanan. Ting ato sa mga otoridad, way man untat sa pag-monitor sa may nagkalabilin pagin siguro nga mga dugay na bala nga ginatiid sa ato sa mga otoridad kag tubtob subong danlog paspantat nga di ko madakpan. Pero piho nga may ara gid sa sulod sa sining illegal nga aktibidad mga baguhan bla. No, ining mga way na gid sa nadunuman siguro nga iban nga pamaagi o kon iban nga ideya para makakita sa trabaho bla kag makasweldo sa legal nga pamaagi. Kaya mo ni ang kalabanan nagasunod sa illegal activity paagi sa pagbaligya sa illegal nga droga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sige, samtang nga paabot ang ato sa ring patrol. Kay ibaloon ta. Kung ano ang okay na kato sa ring patrol. Ari na ibalon ta mag-aksyon ang detalye sa balita. Ni aksyon John Diaz sinday Quenig monitor ba? Ara sa kuno sa umba baw. Mayong pulo pangapi mo dira subong. Sige. Sige. Hindi ko ini mayo lang sa niya pagpamati da, no? Report ya balik ni Action John Diaz. Action Radio. Action John sa balik ka report sa detalye please kabin. Action naman malapit 1 ka milyon ka pesos nga balor ang ginasuspetsuan Cebu ang na-recover sining hapon sa Bacolod City City Drug Enforcement Unit sa area sang Gardenville Subdivision, Barangay Tangob, Sudad sang Bacolod, kusulidlak pa nila isa ka high-value individual naging kilala kay Roberto Dingkong, 41 anyos, kag-resident sa mga lugar. Dako pa diri sa buy-bust operation ang live-in partner ni Dingkong, naging kilala kay Jenny Babes Monte Alto, 25 anyos, kag-residente man sa mga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Joven Mogato, ang team leader sa DCPO CDU, nga nasalto na dakpa naman ining si Dingkong, kag dugay na nila nga ginamonitor, almost a month na ni,
ginakon nila si Bandre nila naman nagkradakpan sa bypass operation. Mga recoveries deduction mar, may 16 ka mga sachets ang suspected shabu kag gilbanta nagabugat sa 113 ka gramos nga may estimated standard drug price nga nakalabot sa 768,400 pesos, 786,400 pesos action mar. Wala labot sila may isa pagidrika sa shade nga nakasulod-sulod plastic sang ginagamit sa pagputos ng ice no kung ng 105 transfer pa sa shade nga may unod plus ining 300 pesos nga marked money kag may 200 pesos nga proceeds nga ginapatihan benta sa pagbaliga sang illegal nga droga. So diri kay Mogato high value individual ining silingkong bagod man sa kadakoon sang shabu nga na-recover nila action mar sa bypass operation. Yari si Police Lieutenant na Mogato sa konfirmasyon. Oo, may value nito, 113 grams. So, kawali, 113 grams. Oo, lang ba ito na duga na ginamonitor? Bali, bigyan sa personalities. Ano yung babae? Babae din mo po, sir? Action Mar si Police Lieutenant Jovin Mogato ang hepe sang station. Ako ang team leader sang CDEU. So buong ining mag-leading partner ang preso dira sa custodial facility sa station number 8 para sa nagkakaigo ng disposisyon. Ang area naman sa station number 2 ang nagkandakman sa bypass operation sining hapon sa Purok Nara Baybay, Barangay 8 Sulad sa Bacolod kung saan inadakpan nila 3 dari ka mga persona. Ang subject isa ka babae nga ginkilala kay Dena Fisol Mayor 16 anyos kay residente sa maman nga lugar. Dako pandiri sa bypass operation sa Dan Mark Sario. Gina-check niya dari kung iblamino di edad gate kay dito kay nasa birth certificate wala naka-indicate ang base ni action mar kag ining certain levy is Espinosa nga 21 anyos pero pangayaw ni kita country homes ni sa barangay Estefania siyudad sang Bacolod dito sa bypass operation na recover ang 4 gramos sa suspected shabu action mar. Dito sa station 3 si Ma'am Vargas, si Ma'am, isa lalaki. Pero more or less, mga 25,000 pesos worth naman action mar ang na-recover nila. Ma'am, ikaw na lang din, Ma'am. Ari si Police Captain Armelin Vargas, hepe sa station number 3. Ma'am, good afternoon. Congratulations for a successful bypass operation. Mayong hapon, masatanan nga po, manog palamati dyan. Salamat, Kid, no, kasi suporta sang aton mga pamuluyo na dakpan naton sa sininga bypass ang aton estado nagahingalan kay Rogelio Canoy E. Hamelo alias Junjun taga Purok Bulak, Barangay Madalagan. Ini siya nasulod sa among top 10 drug watch list. Oh, okay. Ara dito limang sa watch list na. Oo. Sugot sa limon, may IR ka pa sa naka-IR ini siya. Okay. Dugay naman gin-monitor. Actually, ang na-monitor niya naman binula naman. Kaya positively na aton siya binyan nakatransaksyon tagit siya. Di na exact rate, ma'am, sa bypass? Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Okay. Anong recovery na? So naka-recover kita sa iya sang 16 ka bilog na heat-sealed transparent plastic sachet. Nasuspektuhan nga unod sang shabu. Ang aton bypass money. Ang isa ka coin purse nga nagaunod sang iya nga mga item. More or less ang aton nga nakuha sa iya nagabalor sang 25,840. So dala naman ng parakyano ya sa siya. Actually ang iya nga mga nga market isa nang Dumandalagan gid. Grabe na bilog na barangay. Sige, disposition siya, no? So, sa subong, ari siya nakahunong sa aton nga custodial facility kag pagkapasakaan tani siya sang kaso batok sa illegal drugs. Thank you. Ma'am, congratulations. Salamat, Gid. Action mga Police Captain Armelin Vargas, officer in charge ng station number 3. So, subong hapon, 3 pa lang ang may bypass operation. Ibantay ito ni Karong Kumbasi, iban pa rin mga operation, iban ng mga stations. Kaya kahapon, may 2 ang station number 4 kag ang station number 6 ang nakakasana sa bypass operation action mark.
Ang mga balita tipon sang patrol subong hapon report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiling katutran nga maka-aksyon siling ka man nga bahin sang Pinas laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat aksyon na dyan sa detalye sining sunod-sunod nga mga drug buy-bust operations. Kaya lang sigihan nyo ba na ka yup-yup kag singhot sang Shabu. Inang maludlo kag magpulula ba lang kalimutaw nyo. Ang inyo sa ding tupan wala sa iban kundi ang prisuhan. Dara sa may Barangay Dulao Gliho, no? Sa Barangay Dulao Bago City, monitor permi sa ato sa dingga palatunturan. Salamat gid, no? Padala sa mensahe dring ato sa dingga classmate nga si Inday Queen. Okay. Sige, no problem. Ang ibang nga balita nga hindi ta malabutan magka-aksyon tuto kapag karon sa aksyon na farming line with the action Brian Morden kay na kayo home ko sa sering panugyan bla ni Energy Secretary Cosi. May panugyan siya sa publiko, may panugyan siya sa mga drivers ang salakyan. Pagod sering grabe nga sa nakaay sa preso sang gatong. Panugyan niya simple man lang. Hagan-haganon yung pagtughong sang gatong kag hagan-haganon yung ang pagbiyahe. Paano masabi? Boss Kosi na naghambal ya. Limitahan galit ni Kosi ang pagpatughong nyo sang gatong kag limitahan yaman ang pagbiyahe nyo. Kulain pamatian nga sa panugyan, no? Alas 5:55 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ini nga bahin dulong sa aton sa kaluwan sa nga D3 Bayo ang pinakabago. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat Sige, alas 5:57 aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang monitor gid sa ato sa ding pagpangalaga do per mega monitor. Si Lit Swan, si Danilo Perez, si Taiho Tubal Gamay, mga taga Porok Michel. Taga Porok Michel. Para sila sa may area sang Barangay Dulao. Thank you gida. Permi lang pamati kay no problem mo gid, no? Sige. Why na ta tiyempo magasunod na aksyon balita evening edition.
Ibati ay kita liwat karon sa Action Night Patrol ha. Action Night Patrol las 9:30 tub na alas 11 karon sa gabi naman kita. Ako naman, Action Marlon Henovaya. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.